Nag-post ang isa ka cryptic message ang aktres nga si Sunshine Cruz sa Instagram page matapos ang mga spekulasyon nga sila ang nagbulagay na sang boyfriend sini nga si Maki Mathay. Sa iya Instagram account, nag-upload ang aktres ang isa ka quote card nga may nakasulat, "Some people are only meant to stay in your heart, not in your life." Sa captions ang post, ginpahayag ni Sunshine nga ang mga tawo ang nag-abot kag nagabiya apisar nga mabudlay ini maintindihan. Suno sa iya ang pag-let go sa isa ka persona ang makatugas ang kasakit kag kasubo sa kabuhi, apang may mga butang nga hindi makontrolar. Ang importante suno diri amo nga may mga nagakatun-an sa eksperyensya kag ang pagigugma kag maayo nga mga memories ang magapabilin sa tagipusoon. Sang tinalikdan nga bulan may mga spekulasyon nga nagwa nga si Cruz kag Mathay ang bulagay na matapos sa notisyaran sa mga netizens nga gin-unfollow sang mga iniang isa kag isa sa Instagram. Una, ginkumpirmar ni Mathay nga may relasyon sila ni Cruz ang tuig 2016 matapos nga nakitaan nga naga-holding hands sa publiko. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!